Kabilang sa mga estudyante sa isa ka classroom nga naggraduar na sa Burutuan ang nadakpan mo hindi lang isa, dua, tatlo kundi 32 tanan ka mga persona nakip na main target sa operasyon sa gintingaw nga puwersa sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa pagpanguna ni Police Captain Glenn Soliman, Iloilo City Police Station 5 kag Special Weapons and Tactics. Natigayon niya madakpan ang subject sa bypass operation ang magutod niya Sanday Alolin Junior alias Pata, 46 anyos, kag si Elmel Junior alias Nonoy, 37 anyos, nga lonsay tumandok sa San Juan Molo, kag si Jeric Jimena, 30 anyos, ang residente naman sa Barangay Bacau, nga top 6 priority, high value individual, alas 11 sang gabi sa Zone 2 Barangay Bacau, Mandurriao, Huwebes Enero 26, 2023. Suno sa interview sa Radyo Bistado kay Police Captain Glenn Soliman, iyagin siling nga sadtong bulan pa sang Disyembre 2022, ginabantayan na nila ang ulag sa mga ini. Target is dua. Dua ka magutod niya mo ni si Aloni Leonor alias Bata, kag si Elmer Leonor alias Nunoy. Actually before pa ni December no, may report na kita nga na-receive regarding sa illegal activity din nila sa may sulod sa ano no, Bacau, Mandurriao, but considering na medyo inner portion ini, kag medyo strategic man ang area sa ilang aktibidades, nabudlayan kita mag-penetrate. Then may mga rules na din sila no, pag magsulod ka, automatic patay ng imong cellphone. Kag diri pa lang na sa sagwa ginasita ka na, kita nyo man na din yung area, ginasala na din nila. So kung hindi kaya trusted ka customer nila da, kag ano, hindi ka kadali-dali penetrate. Kinsiling man ni Soliman nga nabakla ng mga subject person sang isa ka plastic ka may unod sang ginapatian shabu gamit ang bypass money nga 20,000 pesos, kag na-recover pa gid diri ang 18 ka plastic nga may unod man sa ginasuspetsyan shabu. Sang ma-interview naman sa Radyo Bistado si punong barangay Joel Alvarado, iyagin siling mayugid nga operations nila, at least may action sa nagakatabo dito sa Bacau. So si Falumar hindi ni sa ang dari nag-star. So dito ni saya sa piyak. So lain man na diri ang nag-star. So kapila na naton ini patawag, madugay ni nga report. Minsay naman ni Soliman sa nagapadayon pahikot sang balain niya aktibidad. Sige pa no, engage sa illegal na drug activities nga untatan nila no, kay kung hindi nila paguntatan damo pa ni nga halit ang matuga niya sa ilaman nga ano no, kabuhi, at the same time sa iban man nga tao nga pwede mailitan sa droga, kag kita niyo man gigina ang resulta kung naga-engage siya sa illegal na droga, matakpan ka, mapriso ka, kag ang pamilya mo kung may mga kabataan ka maguba. Nakahunong naman ang mga arestado sa karsel sa Mandurriao PNP, kag sila ang magapangatubang sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Con Republic Act 9165. Ini sa Kabistadong Aron Refoyo, basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado.